mo aptika. Ang may tisimo, Tungod ang may tisi puno sa vitamina. ang may tisimo, Barato na o epektibo pa. Tungod ang may tisi, alkaline, vitamin C, mulawas aptik pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, Mighty C, ang alkaline nga vitamin C. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 diabetes, arthritis magkaayo. DTX 500 ang high blood mo sigurado magkaayo. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 epektibo nga suplemento sa pagtapna sa mga balatian kasubong sang diabetes, arthritis, hypertension, kidney failure o kung sakit sa bato, cancer, cyst o kung tumor, kag madamo pa nga iban. DTX 500 mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy sa kilid sang Robinson's Haro. DTX 500 ang health mo protektado. D3 Bio ang suplemento ko, kakasang upong ang sip-on, kakasang trangkaso. D3 Bio ang suplemento ko, bakterya ka virus, ubos sa D3 Bio. D3 Bio ang suplemento ko. D3 Bio ang suplemento ko. Klinika D3 Bio. Mabakal sa mga branches ng Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. DTX Coffee Mix, kape nga detoxify sang lawas. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, kape nga detoxify sang lawas. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix na detoxify, nabuling mapaniwang kay Dodong at kay Inday. DTX Coffee Mix lawas na piluan, diabetes ligawan. O magkape na ta, DTX Coffee na. DTX Coffee Mix, nakakape ka na, nakadetox ka ba? pag may tisi para aron mo aptika. ang may tisimo, Tungod ang may tisi puno sa vitamina. ang may tisimo, Barato na o epektibo pa. Tungod ang may tisi, alkaline, vitamin C, mulawas aptik pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, Mighty C, ang alkaline nga vitamin C. Spore Biotics, makabulig sa pagtapna sa mga bad bacteria na nagatuga sa infeksyon sa lawas. Ang tagabantay sa maayo nga panglawason kag nagapabakod sa imo nga resistensya kontra balatian tugas ang mga kagaw. Klinika Spore Biotics. Spore Biotics, ang fortified probiotics. May 80 billion CFU sang good bacteria. Spore Biotics, kabulig sa pagtapna sang kagaw ng H. pylori nga nagatuga sang ulcer. Magklinika Spore Biotics ka. Ginapakilala ang bago nga produkto sa merkado para sa aton kabataan. Memory Advanced Syrup. Ini ay isa ka neurobiotic syrup nga nagabulig sa paglimpyo sa mga nagahadit sa panghunahuna sang aton kabataan. Nagabulig kayo sang neurological disorder. Nagabulig improve sang ila panghunahuna. Naga-increase sang serotonin. Kag para mapabili ng healthy brain alertness and presence of mind sa school sang ating kabataan, i-Memory Advance na yan. Memory Advanced Syrup. Mabakal sa mga butika. Sa mga suki namon sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy, good news! Bangod sarang na kamo nga makapakonsulta sang libre. Libre? Libre! Yari ang mga masunod ng mga schedules and consultation sa Pasay City Branch. Magkadto kada Lunes kag Huwebes sa Salvacion Street, near corner A Panay Street, Barangay Poblacion, Ilawod, Pasay City. Sa Haro Branch naman, magkadto sa adlaw sang Martes, Miyerkules, Biyernes kag Domingo na hamtang sa Ilope Street sa kilid sang Robinson's Haro. Ikayong lawas salungan halin sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy. Gabasa na naman bala ang imo. Ay, gaan.
Gabasa na naman. Oo talaga, kabasa-basa na gani. Kabaho-baho pa. Always nagabasa, kag nagabaho ang kilikili. Mag-Clinica Deo Fresh para sa maputi at mabangong kilikili. Clinica Deo Fresh. Nagabasa na naman balaga. Lain naman na ya. Amo na ang basa na gusto ko. Clinica Deo Fresh para sa maputi at mabangong kilikili. DTX Beauty Soap. Ako si Elaine. Ako, gidang akon nga pagpasalamat sa DTX Beauty Soap sa pag-moisturize, paghamis, kag pagpaputi sa akon nga pani. May yara inisang antimicrobial property. Nagamuning nagapatay sa mga mikrobyo na ginahalinan sa mga skin diseases. DTX Beauty Soap. Sa mga butika. DTX Beauty Soap. Ako si Ronald, isa ka sales rep. Una, problema gid ako sa akong body odor. Huya na ako magatubang sa akong mga customers. Pero subong, sadya na gid ako sa bulig sang DTX Beauty Soap. Kag naghamis ka nagputi gid akong nga pani. Salamat gid sa DTX Beauty Soap. DTX Beauty Soap. Mabakas sa mga butika. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM. Iloilo 88.7. Oras sa K5 News of Philippines Standard Time, las 4:35 saga. Ang oras, ginadulong sa atos kalwan sang Klinika DTX Coffee Mix. May kapi ka na, naka-detox ka pa. K5 Ray Espeja Umalay para sa Balitang K5 sa Umaga. Balitang K5 sa Umaga. Balitang K5 sa Umaga. Ang inyong tagapagkising tuwing umaga, ito ang Balitang K5 sa Umaga. Balitang K5 sa Umaga. Ang kalipunan ng mga balitang lokal, balita sa loob at labas ng bansa. Balitang K5 sa Umaga. Magmamatsyag sa mga kaganapan tuwing umaga. Kasabay ang paghahatid ng mga presyo ng bilihin sa Bantay Merkado Update. Balitang K5 sa Umaga. Balitang K5 sa Umaga. K5 Ray Espeja Umalay para sa Balitang K5 sa Umaga. Hi! Hello! Good morning! Mayong aga Pilipinas! Mayong aga syudad kag probinsya sang Iloilo! Good morning, Western Visayas! Welcome na mga ka-K5 sa ato sa ring pagpangalagad sa Balitang K5 sa Umaga. Today is Monday. Lunes galones kita mga kabyanan. It's a beautiful Monday morning. We thanks God for another day, for another gising, for another life. Ginadayaw kag pasalamatan tang Ginoo mga ka-K5 sa panibagong adlaw. Kag sa panibagong bugtaw.
Alas 4:39 ng oras sa ato sining pagpangalagad mga ka-K5. Sa pangalan sang serbisyo publiko ang inyo kinaandan nalagad ninyo sa kahanginan. Kaupod ninyo sa tag sa kaaga, ako naman si ka-K5 Ray Espeha Umalay. Ginaabi-abi tanang ato sini mga pinalangga nga mga tagpalamati mga suki naton sa kahanginan nga nagupod na sa ato sini nga pagpangalagad subong nga aga. Today is Monday. Adlaw kita sang Lunes, November 17, 2025. Nobyembre 17 kita sa karon mga ka-K5 tuig 2025. May klase, may opisina kita kigani sa mga aga para gabugtaw na gahimos. Bangon na mga ka-K5. Alas 4:40 sa aga mga ka-K5, ginaabit-abit ng aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati, mga suki naton sa kahanginan. Ilabi na gid ang aton sini mga pinalangga nga mga vendors sa nagkalain-lain nga mga merkado publiko sa mga kabanwahanan nagdiri sa may syudad kag probinsya sang Iloilo. Good morning sa inyong katanan. Nato sini mga pinalangga nga mga tagpalamati, mga suki naton sa kahanginan. Sa aton sini mga mamang tsuper, aga para kapasada nagalibot sa may syudad kag probinsya sa Iloilo nagabiyahe. Kamusta tanan mga parikoy? Along-along sa pagbiyahe ha. Sa aton sini nga mga ka-K5 magbiyahe ka pag isulod mo sa imo sini nga salakyan. Sa aton sini nga mga kuturan hindi magkalipat mga kabyanan nga magpangamuyo para safe ikaw sa imo sini nga pagbiyahe. Sa aton sini nga mga ka-K5. Sa aton sini nga mga taxi patrollers, mobile patrollers, modernized jeepney patrollers, nag-tune in na subong ka nakatutok na sa 88.7 K5 News FM Iloilo mayong aga sa inyong tanan. Sa aton sini nga mga soki nga mga tagpalamati, sa tanan nato sini nga mga viewers online sa 88.7 K5 News FM Iloilo via Facebook live, via Facebook streaming. I-like, i-follow, i-share mga ka-K5 mga ato sini nga pagpangalagad para mas madamo pagid mga kultura naton around the world. Ang makapamati diri sa Balitang K5 sa umaga. Bilang sa numero 1 kagkampiyon nga istasyon ng K5 News FM Philippines. Kamusta tanan? Good morning lang gid kay Serapista Latombo. Nagapangapinas ang klinika DTX Coffee Mix. Samtang nagapamati diri sa Balitang K5 sa umaga kay ka-K5 Enrique Boy Poras. Kay Ma'am Winifreda Sarmiento, good morning ka-K5 Ray Umalay, God bless you always. Reniel Katamin, Ma'am Nining Lapating Branya, Arby Cresca Ceres. Kay Ma'am Ning Ilomba, Heavenly Father, thank you for the gift of life. To our family, my health, relatives, and friends, thank you for the countless blessings you pour into our lives each day. Thank you and for never leaving our side, even in every trials. May you guide us always in the right path towards you. Amen. A blessed Monday morning, ka-K5 Ray Umalay. Salamat gid Ma'am Ning Ilomba sa imong prayers and sa imo sini nga pag-upod subong aga diri sa Balitang K5 sa umaga. Josephine Florindo Diaz, good morning. Nagapamati gid sa ato sini nga pagpangalagad kay Ma'am Norma Dana Baldoque. Gabi no do pilaman kadlaw kita mga kabyanan nga way makaupod sa inyo kay nagbulo bakasyon kita mga ka-K5 no kag may ara kita sa mga importante nga mga ginpangkadtuan. Alas 4:43 sa aga oras sa ato sini nga pagpangalagad. Manayanaya ang aton sini nga adlaw. Mga ka-K5, manayanaya man ang aton sini nga tiyempo. No, sa aton sini mga pinalangga nga mga tagpalamati. Duay magin sa mga major nga sitwasyon subong kita mga kabyanan sa may pungsod Pilipinas pag-abot sa bagyo. Sa aton sini nga mga ka-K5 nga ginapasalamatan ta ngati sa sining bulan or sa mga masunod nga mga sinimana mga ka-K5 suno sa pag-asa sa pinaka-latest nila sining bulletin report sang pag-asa mga ka-K5 wala sang bagyo o kung wala sang low pressure area
o kon LPA, mga ka-K5 nga nakitaan sa gwa sang Philippine Area of Responsibility. Kung siningon matawhay ang aton sining at tiyempo mga ka-K5. So gani sa aton sining mga kabyanan, pwede gid kamo subong kaubra sa inyong mga olobrahon. Magka-continue sa inyong mga ginapang panday, ginapang ubra dira, mga kabyanan nga mga bagay sa inyo sulod sa sulod kag sa gwa sa inyong panimalay kay wala sang ginapaabot nga low pressure area o kon bagyo. Alas 4:44 oras aton sini nga pagpakalagad, may flash report ang aton sini nga patrol subong gid lamang nga aga. Standby mga ka-K5. K5 News FM Flash Report. May ara sang alleged bomb threat sa aton sa mga ka-K5 sa may National Iloilo National High School. Kang gitalikdan ngay adlaw na puhag ining pila ka mga bulutuan diri sa may syudad sa Iloilo. Kay may pila banwa ka mga kaso sang ginatawag bomb threat. Tapos igo murahon mga kabyanan ti wala man sa mga palayo lang, no? Kag hindi lang matabo, pero ti sa pila ka pagsikyar sa pila ka mga otoridad naton sila mga kabyanan wala man sila nakita nga ini nga mga explosive devices, no? Sa pila ka mga ginpang gintunaan sang sining ginatawag nga bomb threat mga kabyanan. Ilabi na gidra sa may ISAT University, Iloilo and Science and Technology University, mga ka-K5. Subong mga kabyanan, no, bago lang sulod ka balita, may bomb threat na makuno sa may Iloilo National High School. Ano ini ka matuod ka-K5 Karen Badilla sa patrol na ka-standby. Ka-K5 Karen Badilla sa report, go ahead. K5 Ray, alas 4 sa isinigid lamang nga kaagahon gindeklarar nga bomb-free ang Iloilo National High School o kon INHS diriya sa may Barangay Luna sa distrito sang La Paz matapos ini sila nga nakabaton sang bomb threat kaina alas 12 sang kaagahon K5 Ray, no? So posible nga paagi man ini sa social media ang pagpamahog sang bomba kag according hindi na ma-detect sang hindi na ma-detect sang kapulisan kag otoridad naton sa cybercrime unit naton ka K5 Karen Badilla ang in charge sa aton sini nga mga social media investigations. Sa subong according diri sa Police Regional Office 6 kay TND lang man ni ang INHS K5 Ray, no, ang nakabaton may ara pagid sa mga nauna nga mga university diri sa syudad kag probinsya sang Iloilo sang tinalikdan nga mga inadlaw o nakabaton man sang bomb threat. Ari na ni sa cybercrime unit sang region K5 Ray kag padayon nila nga gina-investigate kag isa pa gina-pattern nila nga base isa lang ka grupo K5 Ray, no, or isa ka persona ang himo sa ining bomb threat K5 Ray kay kung basihan sa mga messages nga ginapadala nila sa mga Facebook pages ang University K5 Ray do para riyas lang, pero ang iban wala sang reason. May iban man K5 Ray nga ginabutang gid ang rason kun nga may bomb threat K5 Ray like dito sa may Sanag ginbutang gid ni sang nagpamahog or nagpadala sang mensahe nga may nagpamahog ini nga may bomb threat kay bangod nga may unjust treatment K5 Ray, no, sang tawag sa mga manunudlo sa pila ka mga estudyante sa inaiya nga buluthuan K5 Ray. Okay. Ang mga nagpadala sa mga mensahe through through private messages sa mga estudyante, sa mga individual o kon sa official Facebook pages ng eskwelahan. Kag ni nga mga account nila lain nga mga account na nagpadala sa bomb threat ka K5 Karen Badilla?
Yes, ang kumadumduman dito sa Sanag K5 Ray, ang through messenger ni sa isa ka estudyante. Then pagkagabi sa West Visayas State University Haniway Campus, ang sa Facebook page nila nag-message K5 Ray. Sa isat, same man K5 Ray. Then diri subong sa Pero ang INHS, account, ang account nga ginagamit, bara nanulain o kung isa lang ni ka-account? Yes, lain-lain K5 Ray. Ang sa Sanag, iya ang nakapangalan dito sa kay certain Sara Bautista. Then diri sa may West Haniway, Lu Lily ang pangalan K5 Ray. Okay. So, pila na ni ka mga series of incidents kay K5 Karen nga nagakatabo ini, no? Ining bomb threat ka nagatag ni uhol sa mga maestra, sa mga manunudlo, sa aton sining mga K5, gati makanselar naman sila sa ilang klase, ma-modular o kon ma-online classes naman sila. Kay tungod sa sining mga bomb threat kani. So dapat ma-detect na ni kag ma-trace kung diin halin kag kung sino ni ang nagagamit sa sining mga dami kag fake account kani nga nagapalapta kag nagapamahog sa mga bulutuan kag sa mga estudyante sang ginatawag nga bomb threat. Kag K5 Karen Padilla. Ti dapat kung nga baskog ang cybercrime office and cybercrime unit ni sang aton sining gobyerno ilapirigid sang aton sining mga kapulisan, no? K5 Karen Padilla dapat ni dasig ni nga ma-detect na dayon kung sino. Amo ni problema sa aton dis Pilipinas kita makita kinay, no? Tama kinay kung paano nato ni may buluan. Kung may ara kita sa mga expert, mga dapat ni ma-hire ning mga kapulisan naton sa mga additional personnel bla K5 Karen. Mga non-uniform personnel nga mga expert, mga kabyanan sa ginatawag nga social media, sa ginatawag nga technology sa aton sining mga kabyanan para dasig na ma-detect ang ining nag-obra mga K5 sa mga katuntuhan K5 Karen Padilla. Hindi kadugay na sinipila na ni ka-series of incidents ni diliway pa man ni maniura K5 Karen. Sa subong ganin duway pa maisahan ka si mana ni K5 Ray ang nakabaton to ang Sanag then subong. Di bala una isat? Hindi, ang una ang Sanag then hindi pero previous pa sa mga sinang una pa bala ni presubong nga si mana. Last year. Last year ti sino na dakpanan la to na identify nila to? Yes, napasakaan to sang kaso K5 Ray ang 18 anyos nga babayi. Okay. Tapos ang mga after sina to sa isa to may harap pag ito nga may nagbulos pag ito din pag ito nga eskwelahan. Ang amo lang to K5 Ray no ang sa isat then tapos Sanag. Then subong nga tuig ti amo ni ang Sanag K5 Ray. Ti ari gani subong ya makaalarma na ni because series of bomb threat na yang nagakatabo hindi niya kon nga isa-isa lang ka eskwelahan na. May Iloilo National High School, may San Agustin, may Haniway West Visayas State University Haniway Campus. Ano pa ito? Tatlo? Tatlo. Yes, tatlo K5 Ray. Kaya sa isat ni duha ni sila ka beses nakabaton sang bomb threat sa sulod lang gid sang isa ka or 24 ka oras K5 Ray. Ang gusto ta bala may sense of urgency bala para makatilaw ni dayon ang mga nag-obra-obra ni sa mga account. Tima mo kung hinay ka K5 Karen mag-ano sini. Dasig ni kung mga expert ning mga kontrabo nga nag-obra-obra bomb threat ni kabalo ni sila kung paano i-delete ang mga traces kaya hindi sila manakpan mo. That's why nga dapat pagka may mga kasubong sini dasig man ang investigate wala dasig man ang pag-locate sa sining mga tawag na yung mga naga-message kani mga fake account ka mga dami account ti K5 Karen. Ti isa man ni na subong K5 rin no kay actually damo gani sang may mga nagaduda nga base kuno estudyante lang man K5 Ray bala nga hindi gusto sang tawag sang exam nila pero ti klaro sang tawag sa Police Regional Office 6 nga hindi estudyante K5 Ray no kay ti may ara gid sang dami account K5 Ray kung sa diin naka-private gid ni kag ginapang send man mismo sa
pages sang aton nga mga universities. Pero ang isa diri nga ginapasiguro man sang PRO6 under sa leadership ni Brigadier General Josefino Ligan nga maano gid nila i-locate gid nila kay 5 May nag-comment kani balya sa Israel niya magamo-amo kani dakop kani dayon niya way na minutos way na inurasan niya dakop ka dayon trace ka dayon. Amo ni dapat ang ipang-enhance bra. In fairness sa mga kapulisan, ta gusto man nila nila madakpan dayon o galing kay I don't know kung limitadong knowledge nila, limitadong equipment nila, limitado ang resources nila nga do kadugay gid blaw sa to sini mga ka-K5 Karen Badilla. Ang pag-investigate sini kag pag-locate sini pag-trace sini before ato nadakpan to sa San Agustin dinhi ginobra sa may regional office. Yes, iya ka region K5 Ray. Oh. Ti subong nga way sila kapagwa sang statement nga kung may person of interest na sila sa sining bomb threat taw. So kay naga-ongoing ni ang ilang investigation kay unlike to K5 Ray sa may ISAT sang last year, ang ano gito yan nakapangalan gito sa estudyante. Ati apos to ya. So hindi ko to ya hindi ko to pwede madayaw sila kay ti ang account nga na nag-post nakapangalan gito sa estudyante kag di ba ang kumadumduman ko ba sa estudyante na hack kuno iya nga na hack kuno iya sining account. Yes, so hindi ko to ma-acknowledge ito nga kung madayaw nga grabe do sigay gid investigation. Ari na dapat yaho makita naton paano kung nagagamit sa mga dami accounts like for example ang mga dami accounts ni ang mga fake account kani ginagamit sa pagpangtonto mga kabiyanan sa mga isigmo kapareho hindi lang sa tawag bomb threat ta di ba? Paano na sa matrace? Paano nyo na sa madakpan? Amo na dapat kakipay ka rin. Sigay bla sa to sining mga kuturan. No? Kaya iniyan din nilag lahog. Okay lang ko tanim lang ang mga fake account ka nagapangayo, nagapasend sang GCash. Hindi na kisaya. Hindi na sila pakon. Kisa ko ikaw kumaalam ka nga tao. No, hindi ka mentuan. Kimambal ka. So, hindi ko man kilala. Or di gani, basi gin na gamit-gamit na ngalan sang akon ni nga kilala kag profile picture niya. Pero kay Doc Ramel. No? Kay Doc Ramel, oy. Kay si Doc Ramel nagapanagtag sang bugas. Baw ka damo na subong nag-obras ang fake account. Ginagamit nila ang picture ni Doc Ramel, oy. Nagamessage sila sa mga tao. Kanagapangayo mga kabyanan sang GCash. Ama ko mo na mo ya, Doc Ramel, oy na ya. Siya pa yabang ayo GCash kay 5 Karen Badilla. Siya pa yabang ayo kwartas tao. Tido mambal kay hindi kini si Doc Ramel, oy do piki kini nga account. Pero ang bomb threat no is a serious matter sa aton sini mga pinarangga nga mga tagpalamati nga nagakinanglan sa nagakigo nga atensyon because hindi niya pwede lahog-lahogon. Under sa aton sini nga layi, sa aton mga kabyanan, kakipay Karen Badilla, no? Nga kung magambal-ambal ka gani or throw ka sang jokes bala, no? About bomb threat, pwede ka na kasuhan, no? Pwede ka dakpon. Sa sulod ka to sang mall or any public places, mamalambal ka ba nga ma-joke-joke ka, may bombade! No? Pwede ka dakpon, pwede ka arestahon sa to sining mga kabyanan, no? Tining mga messages kag ginapalapta hindi man ni pwede nga makahambal ang aton nga mga officials sa eskwelahan nga hindi na pagsapakon do permi lang may bantret way man bantret hindi yun pagsapakon, no? Padayon kita kita may klase kita gyapon hindi ni pwede ka kay 5 Karen. No? That is why nga tiyambal ko kani nagahatag na ini sang perwisyo sa mga estudyante kag sa mga manunudlo, no? Hindi lang kuon nga nagahamper ang ila sini nga mga pag-eskwela o kunang ila nga mga lessons, no? Kundi nagahatag pagid ni sang trauma kag kakulba kay 5 Karen Badilla sa mga estudyante kag sa aton mga manunudlo, no? Sa aton sini mga pinarangga nga mga tagparamati iba ni gani guro basi blaga panic pablaw. Mag-cause ang panic, no? So dapat masolbar ini kakipay Karen gilayon i-follow up mo ni gani no sa ila kung ano na ng investigasyon nila kakipay Karen. Yes, K5 Ray. Tapos i-compete clear na diri no sa ano man yang bomba ang Iloilo National High School K5 Ray. So paano nila na-declare nga clear? K5 Ray? Paano nila paano sila naka-declare nga clear sa any bomb threat ang Iloilo National High School? Anong basis nila?
Nagpalibot di sila kaina umpisa no kaina alas 12 sang kaagahon sang K9 K5 rate. Well, siguro mga almost 4 to 5 hours ni ang pag-check nila sa campus K5 rate. Amo na nga alas 4 sa sinilang gid nga aga gin-declare ang drug kon bomb free ang INHS K5 rate. Okay. So nagiging security measure sila, nagpalibot sila K9, nagpang-check sila, so that is why nga makabig nga bomb free ang Iloilo National High School. So resume ang klase, busto ko na may klase. Karon ang aton nga baluon diri sa Bulutfuan kay 5 ray no kun bala may klase pa ni or i-cancel gid nila. Pero kagabi nag-announce sila cancellation of classes ang Bulutfuan. Sa Subong wala pa kay 5 ray. Okay, so kung wala sang announcement may klase no? Technically sa aton sila nga mga ka-K5. Sige, ka-K5 karon balikan karon sa dugang mo sila nga mga update sila binagid to sa balita to sa Lamburaw to natabo to sa investigasyon sa mga kapulisan to sa pitok tuig tong bata nga naginsulod sa sako kag ginimuslan kag patay ka-K5 karen. So sa karon kay 5 ray no ihibaloon to na ang dugang nga mga detalye kay according diri sa kay Police Captain Jose Winston Biadog nga napadala na kay 5 ray ang tanan nga swab test sang 7 ka persons of interest dito ya sa Camp Crame kay 5 ray. Dala na to ang aton sini nga dugi na suspetsuhan? Wala negative kay 5 ray. Why nila madala? Wala. Sige, oras alas 5 in punto sa aga sa ato sa pagpangalagad. Salamat kid ka K5 Karen Barilla. Ang ining flash report ay kadulong sa inyo sang Klinika DTX Coffee Mix, ang Klinika de Alternativo Medicina ni Doc Ronel. Ang DTX Coffee Mix mga ka-K5 healthy coffee ini nga nagahatag sa maayo nga benepisyo sa aton nga lawas bangod sa natural and organic ingredients kang palaya, chia seeds, kag de-sugared sugarcane extract. Upod sa patrol, si K5 Makoy Espeja, ini naman si K5 Karen Badilla para sa kampyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Oras alas 5 in punto sa aga mga ka-K5 gidulong sa Tuscarawan sang Klinika DTX 500. Ang Klinika DTX 500 marami nga food supplement kaya parami sang blood circulation naton against sa mga bad cholesterol mga kabiran. Agod malikaw kita sa mga balatian kasubong sang hypertension, high blood kag diabetes. Maginom sa Klinika DTX 500 di mo sang palaya extra kag di sugar cane extra kalit sa parit sang tubo di superior antioxidants. Diretso kita sa mga nagapanguna nga mga balita kag balantayan nga mga topiko diri sa atong sini nga pagpangalagad sa balitang K5 sa umaga. Sa dugang nga mga balita, mga kabiyanan San Enrique Police, may duha na ka person sa interes sa pagpatay sa anay job hire sang munisipyo. Dispalko sa utang, gidalantaw nga motibo sang kapulisan. Sa dugang nga mga balita, mga kabiyanan, Councilor Nene Deliana ginklaro nga hindi sinituyo nga disrespect si Vice Mayor Lablab Baronda sa pagtamyaw sini sang kaadlawan sang Vice Alcalde. Ang mahambal ko lang dira na Councilor Nene Deliana nge mo sagan ko yay muon mo nga mango plot ang pumuluyo sa pag-intindi sang emosyon nga post hindi na bala pag-liso-liso abla hindi na pag-liso-liso hindi ka na magpina-abogado pa sa aton sini nga mga ka-K5 matsagan mo ya bala sa tawo nga nagabasa do hindi bala do mga tangkuloy bala no councilor matsagan mo ya mga tangkuloy no nga hindi bala kenchindi bala sang context sang imo sini nga post out hindi na ta bala magpaibo-ibo kag magpaisti-isti bala ano ka man imo ya councilor ni Deliana man ako yaway ko sa may ginapinan pero nga kon lang ya ginapunto dira no sa aton sini nga mga ka-K5 no kung maisog ikaw ako on mo kung hungod hindi ka na magipaliso-lisuhon mo pa nga papadrama-drama kapag artista timo councilor ni Deliana tingin klaro mo kung gina isa lang na ako ano ginapuramdom nyo amo na nga akon nga botsilingon tapos ang surya mo na nga suya damo suya si mo kay mapabo-abo kapag kung ginako mo na lang kung di way na mga question na kay bala naman sang tawo nga ti suplading kag man imo ya pagabot sa vice mayor sang syudad
Oras mga kabyanan, reklamo angot sa pag-iban sa nabaton nga AX sa nga mayorya sa pila ka mga barangay sa distrito sa Ngaro kag Arevalo. No, sa aton sini nga mga kabyanan, bantayan aton sa report ni K5 Kim Makaluyo. Kaya sa gintalikdan nga mga nadlaw do pilatok barangay nagpatigayon sang payout sa AX. No, sa aton sini nga mga kabyanan, sos! May iban may na-capture pa sa video mga kabyanan. Sa aton sini mga pinarangga nga mga tagpalabati, no? Bawas-bawas. Laban-laban. O bawi-bawi. Laban-laban. O bawi-bawi. Get out! Storyahan tanak karon sa aton sini nga mga K5 krimen nga nagakatabo sa probinsya sa Iloilo nga biktima ang mga kabataan dapat kamuntat suno kay board member Gonzales. Wais ang update sa Quinto Distrito sa ila sini nga mga headlines with the K5 Reggie Di Mayo sa aton sini nga mga K5 oras alas 5:04 sa kagahon sa aton sini nga pagpangalagad mga kabyanan. Karon mga K5 bantayan dugangan taning pila ka mga detalye sang aton sini nga mga balita istoryahan taman karon ang pila ka mga balita nasyonal kay si former Bicol Party List as Congressman Saldico sa aton sini nga mga K5 do sunod-sunod ning mga pasabog ya mga kabyanan sang gintalikdan nga mga inadlaw may kang tanan mga K5 sa pagbulgar sini no sang natabo mga kabyanan sa flood control insertion no sa pag-insert sang pundo para sa mga ginapasuni flood control goes project sa aton sining mga kabyanan. Duha ka tawong ginatulod mga K5 ni Congressman Saldico. Wa isang liwan amo si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kag si former House Speaker Martin Romualdez. Amo ni kuno nga ginimo sa kuno nga poster boy. Gininto sa kuno. King palibot-libot sa kuno mga kabyanan. Hindi yagid mabaton mga K5 nga nagakatabo siya kag siya sini nga pamilya. Amo na ang rason nga nagwa ini kag nagpagwa sang iya nga official statement mga K5. May kaangtanan sa sining controversial nga flood control project sang Department of Public Works and Highways. Istoryahan tani karon mga kabyanan sa pagbalik naton diri sa balitang K5 sa umaga sa gyapon ko po ninyo ka K5 Ray Espeha Umalay. Magabalik kita matapos ginamang ang pila ka mga importante nga pahibalo. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika. Do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera. Nagproblema ka ba nga pirmi kang loyal? Pag may tisi para aron mo aptika. Pag may tisi mo tunod ang may tisi puno sa vitamina. Pag may tisi mo barato na o tipig ibo pa. Tungod ang may tisi alkaline vitamin C mong lawas aptik pirmi dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi kontiktado ka pirmi. May tisi vitamin C para pirmi malipayon inom og may tisi. Pag may tisi mo, pag may tisi mo, pag may tisi mo, pag may tisi mo. Tungod ang may tisi alkaline vitamin C mong lawas aptik pirmi dili nakakapuyon.
TC, vitamin C para pirmi malipayon. Tungod ang may TC, alkaline vitamin C, mong lawas apik pirmi, di nakakapuyon. Tungod sa may TC, protektado ka pirmi, may TC, vitamin C para pirmi malipayon. Palit nag may TC. Does your underarm stink and darken? Say goodbye to stink and dark underarm. Try Clinica Deo Fresh Roll-On. It whitens and softens your underarm. For all-day freshness, try Clinica Deo Fresh. It's 100% natural. Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of ampalaya extract and the sugarcane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy. DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika. As the CEO of 5K Broadcasting Network Incorporated, ito ang kampiyon na stasyon, K5 News FM. Sa isang pangarap, unti-unting natutupad. Kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin na nais marating sa bawat boses na maririnig. Pag-asa at tuwa ayong mababatid. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May so-so! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM. Ang kampiyon sa news! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko, ito ang radyo ko, ito ang K5 News FM. Kami ang K5. K5 Ray Espeja Umalay para sa Balitang K5 sa Umaga.
Oras mga kabyanan na 5:13. Welcome back sa pagpangalagad sa balitang K5 sa umaga. Good morning kay Mama Bings PSJ, Annalyn Agrabante dira sa may San Enrique, Iloilo. Good morning Ma'am Annalyn. Laura Sumagaysay, Kristen Gardose. Ma'am Annalyn, baligya ka pala sa mga klinika di alternatibo products na sa San Enrique. Para may pares ang imong bugasan nga kampyon. No, sang klinika di alternatibo ni Doc Ramil Oy. Diyo ko biyanay sang aton sining aircon diri sa studio, no? Sa aton sining mga ka-K5 kay do bagong limpyo ni pero do kainit taw. Alas 5:14 mga kabyanan, ginatamyaw taman sa mayong aga nagapamatigid sa aton si Nanay Bet sang barangay Malusgod, Pututan, Iloilo. Nanay Bet, good morning. Opod sa kay Migo Taoting Banson. Sa aton sining mga ka-K5 ang balyan na idlaw gid si Nanay sang imo sining limog. Mga ka-K5, bago kita kuha na ito ng pila ka mga balita sa aton sining pagpangalagad sa balitang K5 sa umaga, ginaremind nato ng mga kabyanan naton nga ti subong uso ang trangkaso sipon ubo. Mga ka-K5, inom kamo sang klinika D3 Bio di antiviral and antibacterial specialist nga saragid makabulig sa aton sining ikaayong lawas mga ka-K5. Ang klinika D3 Bio may vitamin D3 kag extra virgin coconut oil nga sarangid nga makatag sang alibyo sa aton sining lawas mga kabyanan. Klinika D3 Bio. Klinika D3 Bio, basta vitamin D3, dapat Klinika D3 Bio. May vitamin D3 ka na, may extra virgin coconut oil ka pa. Untati na ang pag-inom sang vitamin D3 lang. Dapat ang imo vitamin D3, may virgin coconut oil o kon VCO. Klinika D3 Bio, mga ka-K5. And of course, mag-inom sang Klinika DTX 500 para sa may mga hypertension, taas ang kolesterol, sa may mga high blood, sa may mga diabetes, inom kamo Klinika DTX 500. Klinika DTX 500 the superior antioxidants, no? Nga ginadetoxify kay ginapagwa ang toxin silo sa aton sining lawas. Ginalimpyuhan ang aton sining dugo mga ka-K5 para malikaw kita sa mga cardiovascular diseases. Ang Klinika DTX 500 ni Dr. Ramil Itang Uy, parisan mo sang Mighty C, the alkaline base ka vitamin C. Basta vitamin C mga kabyanan, mag-inom sang Mighty C. Mighty C ang alkaline nga vitamin C. Safe imnon bisan wala unod ang imo sining at tiyan mga kabyanan. Ang Mighty C, the alkaline vitamin C. Mabakali ni sa Klinika di Alternativo Medicina and Wellness Center kag sa pila naton sini ka mga butika. Ang produkto ni Dr. Ramil Itang Uy nga garantisado. May mga free consultations kita sa mga Klinika Product Center nato na pamtang sa Pasig City branch sa may poblasyon na Labod, Pasig City. Dira sa may Kalinog, sa may Cosmart Kalinog, kadto ka mo dira sa may Cosmart Kalinog, free consultations. And of course diri sa may Miagaw sa MCR Agriventure, Sir Alex Sasabo, Warhem Tosino. Sa mga nagapamati sa aton sini sa Miagaw, kadto ka mo dira sa Miagaw sa Klinika di Alternativo Medicina and Wellness Center naton. Ato pa dyan na MCR Agriventure, ano? And of course, diri sa may Haro branch naton, sa may kilid lamang sang St. Robert's International Academy malapit sa Robinson's Haro. Pahamtag ang aton sini mga kabyanan nga Klinika di Alternativo Medicina and Wellness Center. Good morning sa kay Sir Bibot Bet Solosyo. Nagapamatigid sa aton sining pagpangalagad. Alas 5:17 oras sa aton sining mga kabyanan. Unta ang report sang aton sining patrol. Balik report with ka-K5 Karen Banilla. K5 Karen ang update dito sa may Lambuna. Sa sining bata nga ginapatay. Ginsulod sa sako. Kaginigtan mga kabyanan ang iya sinaliog sang shoelace. No, sa to sining mga ka-K5 kay ginapayag ginhimuslan. 7 ka mga persono of interest tanan ang gidalantaw sang aton sining mga kapulisan sa pakamatayon sang sining 7 ka tuig nga bata. Sa aton sining mga pinalangga nga mga tagpalabati. No, sa aton sining mga kabyanan, ibalaon taman ang dugang nga mga balita with ka-K5 Karen Badilla nga natipon sa pila naton sining mga police reports. K5 Karen, balik report. Go ahead. K5
Ray, sa subong na padala na no ang swab test sang pito ka ginakabig nga persons of interest o kon POI sang Lambunaw Municipal Police Station dito sa Camp Crame K5 Ray agud yang nga may mahibaluan kung bala isa sa ila ang suspect gid sa paghimulos kag pagpatay sa pito ka tuig nga bata nga babayi nga nasapuan sa sulod sang sako sa sulod sang ilaya nga CR sa Purok 3 Barangay Tampukaw Lambunaw Iloilo. Kag according diri sa kay Police Captain Jose Winston Biadog K5 Ray ang hepe sang Lambunaw Municipal Police Station nga tatlo ka semana K5 Ray no ang pagahulaton agud yang nga mahibaluan ang resulta sang ining test K5 Ray pero klaro man diri sang aton nga hepe nga sa pito ka persons of interest why na dinalakip K5 Ray ang tawag ang amay sang victim K5 Ray no kag kung madumduman sang tinalikdan nga Biyernes kung hindi kita magsala K5 Ray sang gabi na na dala na sa o kung nahaya na sa ilang balay ang ining lawas ni alias Bebe K5 Ray dito ya sa balay mismo sang iya nga lola. Ti sa subong wala pagid sang lead ang aton nga kapulisan sa identity sang suspect K5 Ray kag na tigayon man to naton nga na-interview ang Vice Mayor sang Lambunaw nga si Vice Mayor Arvin Lusaria kag according sa iya pagapungkuan nila ni Mayor Reynor Gonzales kag pagaistoryahan kung matumod na in kaso nga matubod na K5 Ray ang suspect magapagwa sila gilayon sang posible nga magapagwa sila sang reward money K5 Ray para sa madasig man nga pag-aresto sa suspect in kaso kung magpalagyo iniya K5 Ray. K5 Karen? Oo. Ang mga POI ni sa palibot lang na? Yes, may ara sang himata kag may mga kaingod man K5 Ray. Okay. So, ang bata subong hamyang nas balay nila? Yes, dito sa balay sang iya nga lola K5 Ray. Pero kung isip-isipon mo, do tama kadasig ang natabo bala ni do mga pilalang ka minutos may ganimo orasan sang maghalini sa kay Lula yan no? Yes, K5 Ray. Ang according ni sa lola niya mga 3 posible mga dira-dira K5 Ray mga alas 3 gadto ni siya sa ila to nga balay dan pagka past 3 temotongin pinangita ini siya sang iya nga lola K5 Ray. Sino kuno kung sa pag-interview niyo sa pamilya sino kuno masami kuno nga do nagasulod-sulod sa balay nila nagakadto-kadto nga himata nila nga lalaki? Sa ila K5 Ray do wala man kay ti kalabanan dito gid sa ubos K5 Ray nagatener sa balay sang lola niya. Okay, so why gid sila sang dugid na suspetsuhan? Wala, according sa ila wala gid K5 Ray like blanco gid sila according ni sa pamilya kay bisan ng mga katiyuan ning mga pakaisa ni sang tatay na pamangkutan taman bisan sila gakatingala kung sinune ang naghimo sa bata K5 Ray. Ang pito ni ka mga POI voluntarily nagsubmit ni sila sang ilang mga samples. Yes, K5 Ray. Why man sa mga nagpalagyo nadula das barangay nga mga lalaki nga mga tupad balay nila wala man? Wala man, negative according sa kay Captain Biadog according sa gani sa iya nga nag-cooperate ni ang pito ka persons of interest sa ila K5 Ray especially sa pagpakuha sang swab test. Okay. Sa to sa mga ka-K5 so amo ni sa ang case to sa pito ka tuig nga si alias Bibi no? Sa may Tampukaw, Lambunaw, ka-K5 Karen Badilla. Why sa mga statement ng mga local government officials naton? Amo to ang sa statement ni Vice Mayor Arvin Lusaria K5 Ray sang Lambunaw nga magapagwa ni sila sang update K5 Ray no like kung magwa na ang final investigation sang kapulisan ta base mapagwa man sila sang reward money K5 Ray. Okay, para at least wala mabulig-buligan ka masolbar ning kaso kaya hindi ni manami no nga ti amo ni natabo sa pito ka tuig ka bata nga puno patani ni sang handom sa iya sining pagdako no kay ti 7 years old pa lang ni kag nag-eskwela bilang grade 2 pupil mga kaabyanan sa mga pinalangga naton nga mga taga Palamati. Tinakontak ni sang pamilya ang Iloy kay ti abroad nimo?
ang iya na nga nanay kay 5 Ray, dira lang sa isa man ka barangay na nanlipat ako sang... Hindi, why di abroad? Ano ba, Formero, ang aton information sa abroad na nanay. Hindi negative kay 5 Ray, bali ang sa nauna naton nga information is ari lang diri siya sa Iloilo kay 5 Ray, especially dira sa may Lambunaw. Iloilo, sa Lambunaw man, pero lain lang barangay. Oo, lain lang nga barangay kay 5 Ray. Why gid sa makatuwa na ito matingwaan nga ma-interview? Makuhaan siyang payan? Wala to siya kay 5 Ray, no? Gakatimingan naton nga wala to ang iyang itawag nga presensya kay 5 Ray. Pero welcome man ang Iloya dito sa balay nila dito sa Tabukaw? Yes, kay 5 Ray. Ano ni siya sa may barangay Agsirab. Hindi, ang dito bala sa sa Tampukaw, Lambunaw? Sa Tampukaw. Yes, kay 5 Ray. Kay sang adlaw mismo, sang nasapuan ang ining victim, nagpadulong gilayon ang yani nga Iloy. Kay di gintawgan siya, same man to sa amay kay 5 Ray, nga nagpauli gilayon sang nabato nila ang information nga tigindala si alias Bebe sa ospital kay 5 Ray. Kaya ang una ni nga paghangop sang tatay nga abi niya nahulog sa puno sang kahoy ni ang iyang bata. Moto kay 5 Ray ulihian na nabalaan nga tigin nga nasapuan gid iya sa sulod sang sako ang ining 7 ka tuig niya nga bata nga babayi nga si alias Bebe kay 5 Ray. Sige. Kay 5 Karen. Kag sa dugang na lang naton nga balita kay 5 Ray sa may Banwasang San Enrique, may isa man to ka persona nga gintiro kung madumduman sa November 13 ini alas 6 ang gabi. Kag according diri sa kay Lieutenant Christy Valdalde, ang hepe sa San Enrique Municipal Police Station, nga may duha na sila ka persons of interest kay 5 Ray, no, sa pagtiro patay ni sa Anay Job Hire sang munisipyo dira man sa may barangay akon sa Banwasang San Enrique kay 5 Ray. Ang krimen natabo ini sa katubuhan sa barangay Paga kay 5 Ray. Kag ang ining victim among si alias Bamer kay 5 Ray. Si alias Bamer 45 anyos. Kag suno sa kay Captain Dalde nga nagtugma kay 5 Ray ang panaysayon sa mga eyewitness kag sa CCTV nga nakuha nila kay 5 Ray kung sa diin ang duha ka suspect nga sakay sa motorsiklo kay 5 Ray ang nagwa ini sila sa may National Highway padulong ini pa si San Rafael ini nga road kay 5 Ray. Kag ang angkas since wala siya sang face mask or any nga tabon sa iya nga tsura kay 5 Ray, no, dasig ini siya nga na-identify sang aton nga kapulisan kay 5 Ray. So same man na sa nangin pahayag sa mga eyewitness dito sa area nga pagkabati nila sang 5 tugtog 7 kalupok kay 5 Ray, pagkadugay-dugay may nakitaan sila nga nagapagwa sa katubuhan nga nagapasiburhot nga motorsiklo going sa na-mention ta nga National Road sang San Rafael, Pasig City kay 5 Ray. So ang ginalantaw diri nga motibo sang aton nga kapulisan kay 5 Ray amo ang utang nga wala nabaydan kay 5 Ray sang ining victim, pero hindi pa ni sa karon matumod sang aton nga kapulisan kung pilagid ang kantidad o kung ang kantidad kay 5 Ray sang utang ni sang victim kay 5 Ray. Kag sang gin-review man sang kapulisan naton ang background niya ang negative ang iyang record sa police station, same man sa ilaya nga barangay dira sa may Paga kay 5 Ray. Kag sa may mga araman sa dugang nga mga information ang kapulisan ta tuhoy ni sa krimen, pero nagpamalibad danay kay 5 Ray, no, si Captain akon si Lieutenant Dalde nga ibuyagyag sa kahanginan. May ara kita dira sang gamay lang, no, nga statement ni Lieutenant Cristoval Dalde, ang hepe sang San Enrique Municipal Police Station. Sir, ano subong ang latest update, sir, sa inyo nga investigation regarding, sir, sa natabo nga shooting sa Barangay Paga, sir? Yes, ma'am, no. May progress report na kita, no. May nakuha na kita ng CCTVs sa area. Kag ginamatch namon subong, no, sa eyewitness na nakakita pag palagyo sang suspect. Sir, i-clarify ko lang, sir, no, bali may persons of interest na kamo, sir? Yes, ma'am. May ara na kami subong person of interest na ginasundan subong. Kay sa amon pag-backtracking sa mga CCTVs, match gid or pareho sa description sang ginahatag sa amon nga information sa mga pamulyo dira.
Oh, sir, bali ang ining mga persons of interest, pila ka bilog, sir, ang inyo nga ginalantaw nga persons of interest, subong, sir? Bali subong ma'am, duwa, pero ang positively isa ang subong nakita naman kay wala siya naka-helmet, kag wala nakamas. Okay. Posible mo to, sir, ang angkas nga naka-jacket lang. Yes, ma'am. Okay. Positively siya to ang gunman. Oo. Sir, balidiin gito, sir, ang way nila sang nalagyo sila, sir, after nila itong gintiro ang victim? After nila ginaluthang ang biktima, palagyo sila sa direksyon pakato sa highway going to, possibly going to San Rafael or Pasig City. Okay. Hindi pa man sila, sir, matumod, sir, no? Kung taga-diin, gindi sila, sir? Yes, ma'am. Amo pa nasubong ginapadalman kung tumandok inaasang sa Lake or malapit nga banwa. Sir, sa CCTV, kag ang atong according sa witness, sir, sa pagkita ninyo, ano, sir, same gid ang bayo nga ginasuksok niya, sir? Yes, ma'am. Same ang bayo, same ang motor. Sir, sa subong, anong ginalantaw niyo pagid, sir, nga motibo maliban to, sir, sa utang? Amo subang ma'am ginapadalman naton ay ang among investigation is disparpo no sa utang pag subong ginapadalman ta din naton mga ang iban nga mga information ng mga baton subong pero di ay ramon pag ibuyag-yag kay ongoing pa amon nga investigation. Sir, may idea ka kung pila ang amount gid, sir, sang utang ni ka victim? Negative pa kita, ma'am, no? Kaya ang pamilyaya wala pa nag-gibol sa aton. Okay, sige, sir. Sir, thank you gid sa time mo, sir. Thank you gid. K5 Ray, si Lieutenant Cristival Dalde, ang hepe sang San Enrique Municipal Police Station, K5 Ray. So sa subong amo na mayara na sila sang duha ka persons of interest kag nagtugma ang description sa mga eyewitness kag sa CCTV nila nanungod ni sa duha ka persona nga nakasakay sa motorsiklo K5 Ray nga amo no ang nagtiro patay sa victim sa katubuhan ni K5 Ray. Sige. Ang ini nga balita, ang ginadulong sa inyo sa Klinika DTX Coffee Mix, ang Klinika de Alternativo Medicina ni Doc Ramel Uy. Ang DTX Coffee Mix, mga ka-K5 healthy coffee ini, nga naghahatag sa maayong benepisyo sa aton nga lawas, bangod sa natural and organic ingredients, kaangay sa ampalaya, chia seeds, kag de-sugared sugarcane extract. Upod sa patrol, si K5 Makoy Espeja, ini naman si K5 Karen Badilla para sa Kampiyon nga balita, serbisyo publiko kakalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Oras mga kabiyanan na 5:31 sa pagpangalagan sa balitang K5 sa umaga. Kuanta report ni K5 Jenico Yunani sa drama ni Councilor Nini de la Liana kay Vice Mayor Lablab Baronda. Pag post ni Councilor Nini de la Liana sang Iloilo City sang iya sining greetings kay Vice Mayor Lablab Baronda kay birthday ni Vice Mayor Lablab Baronda ni kahapon kung di kita magsala, no? Sa aton sining mga K5 may ara man nga balos si Vice Mayor Lablab Baronda sa post ni Councilor Nene de la Liana. Gintamyaw sini si Vice Mayor Lablab Baronda kag nagsiling ini nga, before this day ends, I want to greet our Vice Mayor Lab Baronda a happy birthday. Wishing you all the best. See you in session. See you in session, ma'am. Amo rin nga post ni Councilor Nene de la Liana sa aton sa mga K5 sang Iloilo City Council. Sa aton sa mga K5 nagsabat man ginayon ni si Vice Mayor Lablab Baronda kay ang gin-post ni Nene de la Liana nga picture ni Councilor o ko ni Vice Mayor Lablab Baronda. Ang picture sini nga nag-OT king ini sakay Anay House Speaker Martin Romualdez. Tedo medyo way manamian ang pila ka mga pumuluyo sa aton sa mga K5 ilabenagid ang ining si Vice Mayor Lablab Baronda, no? Tikong lang tawon binaton mga kabyanan do ka irrelevant man ni mga K5 Councilor ni de la Liana
nga ang ginatamyaw mo kag ang ginkuha mo nga picture hindi man naton mambal nga coincidence kundi hungod gid yes buot, no? Hindi man naton mambal nga ti sa tanan nga picture ni Vice Mayor Labla Baronda amo lang gid nakita mo nga may picture sila ni House Speaker Martin Romualdez. Kag given na kag balada man na sang tawo kung ano ka close ang mga Baronda sa mga Romualdez kay ti to review sang post ni Congresswoman Jamjam Baronda sa mga gintalikdan nga mga inadlaw gintamyaw yaman sini sang birthday si Anay House Speaker Martin Romualdez, no? So public knowledge na ina sa Councilor Nini de la Liana, di ba na kinanglan nga i-remind mong mga tawo kung ano ka-close ang mga Baronda sa mga Romualdez, di ba Councilor Nini de la Liana? Oh. Pero ang imo sining pagdepensa nga duway kasambot silingon sa imo sining post istorya hetong puno sang ipilipil mga kabyanan. Istorya itong puno sang ipilipil Councilor Nini de la Liana. Anong report ni K5 Jenny Kuyunan? K5 Jenny, go ahead. K5 Ray ginklaro no ni Councilor Nene de la Liana ang hindi isa ni intensyon nga bastuson o kung desrespetuhon si Vice Mayor Love Baronda paagi siya pagtamyaw sa BC Alcalde sa iya kaadlawan gamit ang picture sini kaupod si anay House Speaker Martin Romualdez. Sa Facebook post sang konsehal gapamangkot ini ka K5 Ray kung sa diin kag paano sini ginbasto si Baronda bangod suno sa natungdan nga ang picture nga gamit sini ang ginkuha lamang sa Facebook ni Baronda hindi ini himo-himo. Dugang pa sang natungdan nga si Baronda ang nagsumpa kay Romualdez sa nagdaog ini sang eleksyon. Samtang ginpahayag pan de la Liana nga dako ang respeto sini sa BC Alcalde amuman siya magulang si Congresswoman Jamjam Baronda. Sa karon kay February ginpahayag ni de la Liana nga handa ini magpangayo usang pasaylo sa konsehal kung pamatudaan naging disrespeto sini ang BC Alcalde. Kag ini nga balita ang gadaron sa inyo sang Mighty C ang masing pabaskog nga alkaline base nga vitamin C. Report nagikan sa Iloilo City ini si K5 Jenica Oyunan para sa kampiyon nga balita sa Bisyo Publiko kag kalingawan sa Iloilo K5 News FM. Nangita payasangi pabilin to dana itong picture to nga to. Nangita payasangi apin si Inday Nene de la Liana, Councilor. Sa aton sini mga ka-K5 sa isaya man kaupod. No, sa aton sini mga ka-K5 nag-back up man to siya kay timbre ko luluoy ko sini kinanglan ko sang back up mo. Nag-comment man to si Councilor Rex Sarabia. Sa aton sini mga ka-K5 amo lang ning ako no sa aton sini mga ka-K5. Why gid niya sang lain sa greetings ni Councilor Nini de la Liana? Ang greetings sa bilang caption niya, why ni lain? Ang nagatag sang confusion, kanagatag sang issue sa mga pumuluyo is ang picture nga gingamit ni Councilor Nini de la Liana. Because sa karamon nga picture ni Vice Mayor Labla Baronda, ang ginpili yagid, ang tupad niya si Anay House Speaker Martin Romualdez. Sa aton sini mga pinarangga nga mga tagpalamati, no? Kung ikaw sini maglantaw, sa aton sini mga ka-K5, sa mga pinarangga naton nga mga kulturan, no? Sa aton sini nga mga tagpalamati, Councilor Nini de la Liana, ano bi ang gusto mo nga ipabalo? Ano bi ang gusto mo amplify sa mga pumuluyo naton with this picture nga gingamit mo sa kay Vice Mayor Labla Baronda? Sa aton sini nga mga ka-K5, ano ang gusto mo nga ipalabot sa mga pumuluyo, no? Kay ti kabalo naman ng mga pumuluyo. With all due respect, public knowledge sa mga tawo sini sa siyudad sa Iloilo nga tibala naman nila na kung gaano ka-close sa mga Baronda sa Romualdez kay House Speaker Martin Romualdez, no? Sa aton sini mga pinalangga nga mga taga-palamati kung ano kalapit si Congresswoman Jamjam Baronda sa kay House Speaker Martin Romualdez. Sa aton sini nga mga ka-K5, no? O galing hindi na bala tani pagpalibot-libuton pabala kagimuon nga mango, no? Ang mga pumuluyo, Councilor Nini de la Liana, no? Ginahimo mo dabi nga tangkuloy kag mango ang mga pumuluyo sa syudad sing Iloilo mo. Kung nagako ka na lang gid nga hungod ko na nga i-post ang amo na nga picture kay kagungod ko man kung anong ginapanumdom nyo, amo na ina ang inyo nga ginapanumdom, no?
Ngunit tani mapresya sa tawo nga titutuod giman si Ninit de la Liana, iso gid man ang klase ka city councilor ni. Si Ninit de la Liana, si Ninit de la Liana ano gid man ni prangka gid man. Si Ninit de la Liana ano gid man ang straight forward nga klasik ta ka leader, ka konsehal sa may syudad sa Iloilo. Why sa may ginapasin o ni siya? O di kali pa magkuton ka gana. Ay nga mo gina picture nga ginagamit mo. Sa tos diri nga mga K5. Tapos mambal ka nga, why kuya sa may malain nga intensyon dira Law-law kung magamuna, Councilor Ninit de la Liana, ilaw-law kaw no? Law-law kaw. Kung magamuna siya nga doon na pasikot-sikot, kaya palibot-libot, masturya pumuloyo. Law-law kaw Ano ba kulbaan mo kung akuon mo? Kulbaan ka Kulbaan ka kung may magambal ka nga titutod man. Pag gusto ko yaki ako na Facebook, sarcastic na nga kung sino nga pagtamyaw. Gusto ko pabalo sa mga pumuloyo nga kilalahay. Kagi close kid si Kabais Mayor Lablabaronda, tinugri koronaw. Kung mo na nga ako nga pusaw. O galing kay sa kadamo na siya man nagkomentar do ginalihes mo pa imoya, mapalusot ka pa. Law-law ka klase ka Councilor talawit ka. Sa itong sini nga mga K5, no? Hindi mo pagimuon nga mango, pati kami bla matsagan ko si mo Councilor Ninit de la Liana nga naganilisar diri sa may radyo imoon pa mango no? Sa itong sini nga mga K5, sus, ang mga style mo na Councilor Ninit, damo na sa mga tao na nga gamit sa nga muna nga style. Sa itong sini nga mga K5, kita sa may ginapinan, no? Pero ako ginit kinaulo ko sa mga tao nga palusot mo. Mga palusot nga style, Councilor Ninit de la Liana, nagapakita lang nga talawit ka. Isog ka man bala, no? Isog ka man bala, may tani kung ngaway kabalos ang tawo nga tawag ni nga isa ka sa mga numero 1 nga kritiko sang leadership sang mga baronda Daton sini nga mga K5 limpyo gid guro tulukon kag limpyo gid guro sa pamatsagan sa pananawan kag way gid guro malisya ang imo sini nga impose sa mata sa mga tawo di ba? Daton sini nga mga K5 no? In fairness, nagsabat man si Vice Mayor Lablabaronda ang balya taha sa public office respeto sa mando sa mga Ilonggo no? Ang kaupod ko sa konseho ginboto sa mga Ilonggo pareho sa akon. Bisan wala ko nag-agree sa kada public official, ginataha ko ang mga public office tungod nga amo na ang mando sang tawo. Basic ginatudlo na sa aton sang kabataan pa kita. Kung ano nga lango-lango imo ginatuyo sa public office, amo man na ang napakita mo sa mga Ilonggo. Nga nagboto ka nagsalig sa tawo, nagapungko dira. Gani, ginahatagan ko tanan ko nga mga upod sang pagtaha. Kay mga public servants ini sila, carrying the faith and trust of every Ilonggo. Bisan wala kami nag-agree sa personal nga pagpati, I respect them because I respect their office. Hindi malikawan nga may mga tion nga wala gatupong nga amon ideya. Pero hindi naton pag-usikan sa binata-bata kagaras-haras nga ginawi, nga ginsaligan, kaginhatag sa aton. Last na lang, salamat kid sa tanan nga mga nagtamyaw sa akon birthday. Ang post ni Vice Mayor Lablabaronda sa aton sini mga pinarangga nga mga tagpalamati, no? O galing kay kung kaisa pasensya gid, no? Pero ang hambal sang iban kuno kung kaisa daw babayi pa kuno ang gabi na bayi mo. Masobra pa kuno kung kaisa sa babayi ang mga nagabi na bayi. Ti bantayan tani sa sesyon sa aton sini nga mga K5 no. Kay ti ambal ni Councilor ni Delena. See you in session, ma'am. May session na sila kada Tuesday kung magsala, no? Or kada Lunes sa aton sini nga mga K5. Nang tawonta kung sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati ko ano naman nga baslanay mga kabiyanan ng mabatian ta sini with Vice Mayor Lablabaronda kag Councilor Nene de la Liana baka nami gisa pangalan Nene 42 minutos sa kaligad sa takta nga 5 sang kagahon sa aton sini mga pinalangga nga mga tagpalamati ara nga aton sini nga counterpart sa kamustahan sa K5. Sige, diretso kay Tarayda. Sige nakatabid ang iban. Nakatabid na mga kakipay ang aton sini nga mga sister station diri sa aton sini nga pagpangalagad mga kakipay ang antiki di borada nga antiki. Sino pangara
Ora na nga Atiki, Luilo, Ruwas, kag kuana. Pasalamatan ko anay sa video clips na gin-forward sa akong gali. Si Dan Apostol Mosquera kakipe babes. Sige, salamat kid ha. Sige, dali lang kid ha. Mga kakipe, acknowledge sana nga ito sino nga mga sister station. Barikigan kita ni AM Reho. Areglado. Sige, Kaki 5, Ray, Sam, madamo gid nga salamat sa imo. Timprano kapapang, AM Ray, Espiaw Malay, Iloilo. Good morning. Temprano po tala. Stress plan sa kagahon na. Pati agad dali. Mayong aga sa K5 Western Visayas naton. Mayong aga sa probinsya Itantique, Calibo, Capiz, kag Negros Occidental. Manaya-naya kag marami ang paningkay-singkay kag Baringisin ni Kakibart Jobert Lago kanagabot ang bonus ang mga empleyado sa gobyerno. Salary grade 23. 80,000 pesos. Okay, pangapi-ngapi lang. Mayong aga sa inyong atanan. Salamat kay DM Ray. Espiha umalay mga Kaki 5. Katoan na to ng Capiz. Si Sergio Bert Lagos. Ang gamhanan nga tawo sa Capiz mga Kaki 5. 50,000 ang bonus. Pang. SM. Good morning, Sir Babe, Sir Robert, SM, EM Ray, kagsama kautanan natin sa Antique kag Aklan. Daw makuan man ba? Daw matig-ab man ta sang balita ni Sir Ray ba? Amo sa nila nga, ang sweldo ara na, ang utang ga lalapaw pa. Good morning. Adlo ka lang hulaman. Ang siyudad sang Rojas, kag probinsya sa Capiz, makanay-kanay, mabugnaw ang kagama tapos nag-ulawan kang kagabi, matapay ang signal ninyo diri, baskog kayo, kag nami ang aton sininga palibot. Back to you, Bacolod! Ang ambal ko sa imo, kung matig-ab ka man lang, kinanglan, di aslom ha? Kantuan natin mga gagibay mga antike, ang tambalang Nesmar, Sir Melmar, kag Sir Nestor. Mayong aga, Antike. Ang iban dyan nga SB member, ipos-ipos lang kay 50% lang kuno mabuol na, pero bahol mangyapon ang 50% ka 200,000. Good morning, Kaya, manaya-naya ang aga namon dyan sa probinsya ka, Antike. Nagka-MITC kami aga pa. And of course, nagpapapir naman kami using DTX Coffee Mix. Balik ka ninyo dyan, Bacolod? Sige, salamat gid tambalang Miss Mar. Mapaunahan nga hindi gid pagbulgaron tani paano pati ni karon sekretohon di karon kay gid bulgar mo na. Sige, kantuan na to ng Kalibo mga kakibay para ng aton Kalibo si Sir Michael Silorio Kalibo. Good morning, K5 Eastern Visayas, Negros Island Region. Good morning sa aton tanan. Kampiyon ng signal. Manaya-naya ng Tiempo Day. Nami ang Tiempo Day sa Banusan Kalibo. Kag I think sa bilog ng probinsya, Aklan. Naka-DTX Coffee Mix na kita. Balik sa imo, Daddy Babe, Sir Robert. Good morning, Liwat. Salamat gid Kalibo mga kakibay. Ari na kaloko kompleto na kita mga kakibay. Ang samahan na tunay aawit sa iyo. Una-una ton mga kakibay, pila ka mga balita gikan dira sa Capiz kay dako bonus ang gobyerno subong mga kakibay, pila ka percent pang kabay pa mawaslikan mo man kami diya. Sir Gobert. Thank you so much kakibay Negros no dakulbaan ko sa inyong kuan nga ginamban. Ara ya sa Iloilo ang dako, wala diri sa Capiz. Mga nagapanguna nga mga balita mga ka-K5 diri sa amon sa nga probinsya kag syudad sang Rojas sa probinsya sang Capiz mga ka-K5, isa ang patay nga nakit-an nagautaw-utaw sa barangay Basyaw, Ivisan, Capiz kahapon ngadlaw mga ka-K5. Ini matapos nga nasapuan o pod sa kay kagawad Jennifer Alayon sang nasambit nga barangay sa Basyaw, kag ini ang gin-report sa aton mga tapos ang kapulisan tubtob sa karon. Wala pa may baluan kung sino ining nasambit nga persona nga na-recover sang aton mga katapos sang Ivisan PNP mga ka-K5.
Samtang ariho kasi manuha naton din makauluoy dira sa taga probinsya sang Guimaras mga ka-K5, ka-K5 Robert Pacardo kasi manuha mo ni. Isa ka trabahador diri sa may siyudad sang Rojas, si Mayor Ronnie Dadibas may proyekto no asphalt overlay sa may barangay Dayaw mga ka-K5. May nagatrabaho kang ligad nga kahapon sang hapon, ongoing ang trabaho mga ka-K5 sang amon nga karsada. Ang driver sang heavy equipment, naga-drive sang Pison mga ka-K5 nga si alias Rapi, 38 anyos sang Sibunag Guimaras mga ka-K5. Aksidente nga naatrasan niya ang iya upod sa trabaho, no? Nga si alias Roy, 38 anyos ang edad sini mga ka-K5. Matapos na naatrasan niya, natumba. Pagkatumba mga ka-K5, Jesus maragagusip, hinay man lang ning lakat sang kwan, sang nasambit iyang equipment, no? Ang ining Pison mga ka-K5. Nadunot ang lawas ang nasambit nga biktima mga ka-K5, no? Balo ka mo kabugat sang Pison, wala gid ka sapar nga makapalagyo, na alang-alangan mga ka-K5. Suno sa kay Mayor Ronnie Dadibas nga magabulig ang nasambit nga syudad. Kag kahapon gintawgan na ang pamilya kag ang iya sining nga kompanya sining nasambit nga taga Barangay Murubuan, Hordan, Guimaras nga si alias Roy mga ka-K5. Amo nang kabuhi naton ini ginaton mapaktan ang aton sini nga sitwasyon mga ka-K5. Ano ginyalan niya to? Kasi Mario kugid. Kami si Mario mo gini, si alias Roy sang Barangay Murubuan, Hordan, Guimaras mga ka-K5. Okay. Sige, alias Roy. Ikatatlo nga balita, isa ka barangay kagawad patay sa aksidente sa motor sa Banwa sang Sigma mga ka-K5 nga si alias Isidro matapos nagbungguanay ang motor dira sa may barangay Poblasyon Sigma Capiz. Huwag ika-preparar ang biktima mga K5, madasig ang dalagan sang Honda RS ni alias Christopher, 23 anyos, sang barangay Uyong sa Banwa sang Sigma. Sa karon ang mga ang bangkay ara na sa isa ka punerarya, samtang ang isa ka biktima, ang driver mga ka-K5 nga nagbunggo sa iya, ara naman gihapon sa isa ka pribado nga hospital sa siyudad sang Rojas. Amo na mga nagapanguna nga mga balita diri sa amon sa probinsya sang Capiz kag siyudad sang Rojas. Back to you, Negros Occidental, Bacolod. Salamat kay sa Jobert Lago dira sa Capiz mga ka-K5. Katuan na to ng aton sining nga Iloilo, Sir E.M. Ray Espiha Umala, Iloilo. Mga balita diri sa may syudad kag probinsya sang Iloilo, kaina sang kagahon 12 a.m. in the morning na puhag ang pila ka mga faculty and staff pati ang mga estudyante nga nakalabot sa ila ang impormasyon, mga kabyanan nga may nagpadala sang mensahe kag pagpamahog sa bomb threat diri sa may Iloilo National High School. Kung madumduman mga kabyanan, may pila ka mga bulutuan diri sa may syudad ang ginapahayag nga ginapadalaan man sang bomb threat sa gintalikdan nga mga nadlaw. Lakip na diri ang San Agustin kag ang West Visayas State University Haniway Campus. Subong nga kagahon mga kabyanan, gindeklarar sa mga otoridad kag mga kapulisan matapos ang 4 ka oras nga pagsikyar nila sa lugar sa sulod sang main campus sang Iloilo National High School, no? Kaupod ang pila ka mga K9 unit nila mga ka-K5 sa pag-check kung may ara ba nga bomba sa sulod sang nasambitan nga eskwelahan. Gindeklarar nila kay Dallas 4 sa kagahon nga bomb-free ang bulutuan matapos ang ila sini nga pag-check up. Suno sa nagpadala sang mensahe sa iya sini nga pahayag, ginapangilanan nga Nestor Villagracia, hindi na palangga, Nestor Villagracia ang nagpadala sang bomb threat. Tambalya, I have planted 9 time bombs in the campus of Iloilo National High School, 2 at the main building, 2 at the BL area, 2 at the TBL building, 1 at the Quad building, and 1 at the SPS building, and last on the STEP building. Some are set to turn off this morning. This is due to the unfair treatment of the faculty and staff to the regular class students while they favor the special program students.
especially ma'am. May mitlang sa di nga maestra pero dito na pagmitlang, no? So bomb free ang Iloilo National High School, mga kabyanan. So gina-try nit locate kag trace kung sino sa likod sang tawo, nga tawo sa likod sa sining pagpadala sang mensahe. Ano yung mga balita diri sa may syudad sang Iloilo, balik sa inyo dira K5 Negros Occidental. Salamat gid Sir Ray Espiha Umalay, mga kakivam na ginaran-karan manturo mga maestro kaga maestra kaya daw silang sintro sa reklamo, especially to si ma'am. Kato na to mga kakivam, mga to sining Antique, tambalang Nismar Antique. Mga balita namon dyan sa probinsya Antique, K5 Western Visayas, kang tinalikdan nga gabi may isara ka babahi nga malam 75 anyos meron K5 Western Visayas, pauli imaw ka ng 85 o 80 anyos nga bana nga ex-kapitan halin sanda sa bilasyonan, sus bawra bala nga gintiro ang diyang malam nga babahi ho. Sa likod pagintiro ang pilas na kadya sa lubot patay gid K5 Western Visayas. Ang motibo blanco sa gyapon ng kapulisan natabo dya sa barangay Kabanbanan sa nabukid nga bahin kang Banwa ni K5 Nestor sa Sibalem. Marayo sa Banwa, marayo nga lugar. Mabuot ang diyang malam suno sa barangay kapitan kagura man ti kontra. That is why pala isipan kag mabudlay i-trace kung sino kag kung ano ang motibo sa pagpatay kang diyang malam K5 Western Visayas. Nakibot na lamang ang ex-kapitan ng Abana. Gulpila na kabati kalupok kag natumbala yang anang asawa kay kiraw man ang andang flashlight kay gabi isanda pauli sa andang balay. Sa dugang pagid balita sa Banwa kang si Baste may saraka 25 anyos nga estudyante ang nadakpan pinagi sa saraka bypass operation kang aten mga otoridad sa may barangay Ijo kang nagligad nga adlaw K5 Western Visayas and Negros Island Region. Ang suspitsado kilala kay alias Gedi, no, kang nasambitan nga lugar na recover sa nang posisyon ang ginaborobanta darwa ka gramo nga ginasuspitsahan shabu nga may market value nga 15,600 pesos. Isara ka glass tube nga may dried marijuana leaves nga nagabugat kang 5 ka gramo nga may value nga 600 pesos K5 Western Visayas sa Negros Island Region. Sa talad, ang diyang estudyante preso sa may Sibaste Municipal Police Station. Amora mga balita na mo dyan sa Antique, Bacolod. Salamat gid tambalang Nismar sa Antique, mga kakibay. Lumpatanta ang Kalibo, Sir Michael. Good morning, Liwat. K5 Western Visayas sa mga balita diri sa Banosang Kalibo, Kabilog nga probinsya Aklan. Patay gid ang isa ka motor rider matapos nga magbunggo ini sa isa ka tricycle K5 Western Visayas sa naligan ning adlaw. Ang biktima gid kilala kay Wilcris Indigado, 33 anyos, kag ang driver sa tricycle si Jonel Relimbo. According sa investigation sa aton kapulisan, nga nagapasaka kayo daw taas ang karsada pasaka ang tricycle kag paubos ang motor. Amuning motor ang ginasugid nga nagabunggo sa tricycle, patay gid ang driver sa motor kay Western Visayas. Ang mga driver pareho nga wala lisensya. O sa subong nga ongoing investigation kag magapasaka sang kaso ang pamilya sang nasabitan nga driver sang motor. Samtang doon natin yung mga balita, ang former 2nd District Representative Ted Aresco wala siya magsipot sa hearing dito sa flood control projects, no? Kay isa ini siya sa pangalanan ni Curly Discaya kag upod ang isa pagit ka congressman, no? Ang iya sang oswag nga si Congressman Ang, no, dahil sa Iloilo, no, pero wala magsipot si Congressman Aresco. Ambot lang kung ano ang iya rason. Kag sa katapusan kag kampiyon nga balita, ang Banosang Kalibo siya mang nakuha ang award sa ginpatigyan nga Manila Times Philippine Model Cities and Municipalities 2025 K5 Western Visayas. Ang mga balita di sa Aklan Banosang Kalibo, balik sa imo. Salamat gid Sir Michael dira sa Kalibo, mga kakibab diri sa amon madugay-dugayan pagid siguro makarecover pa nga to sini nga mga residente nga apektado sa bagyong Tino sa nagligad to paglaslas ni bagyong Tino diri sa Canlaon City kag La Carlota, mga kakibab kahapon ginpadulungan sang news team kag of course ang aton nga CEO nagpadulong gid matapos nga nagpadulong ini sa may Banwa sang Magalyon o sa Moises Padilla nga nagpanagtag to nga sa din naglabot sang 600 ka mga
recipient ang nakabaton sa mga food packs, tubig kag iban pa nga mga ginapanghatag sang Arroyo Foundation kag Klinika de Alternatibo Medicina, of course ang atong sini nga CEO. Kahapon dito kita sa Kanlaon, duha ka barangay ang nakabenepisyo, mga kakibad sa may barangay Panubigan kag barangay Mabigo, mga kaki-5, almost 600 man ka mga recipient nga nakabaton sang tag 5 ka kilo nga bugas ka grocery, tubig kag iban pa, mga kaki-5. Pasalamat sa mga residente sa kay Dr. Ramiloy. Yes, K5 Western Visayas, hindi lang ang Canlaon City ang nalibot bangod sining Bagyo Tino nga nabuligan, kundi ang Moises Padilla, ang La Carlota, La Castellana, mga K5 kag may mga nakaschedule pa. Grabe kasubo ang mga istorya diri sa amon, di namon may isa-isa. Ang hindi ko lang malipatan ang 10 ka tuig nga bata naghambal nga nahidlaw na siya sa iya ginikanan, nakita ang iya amay, pero ang iya iloy kag 3 ka utod tubtob subong missing pa, mga kakipay. Amon ang mga balita namon diri sa Negros Occidental kag sudad sa Bacolod. Balik sa inyo ay nakita oras, mga kakipay. Oras magkakaibigan ng 5:58 sa ato sa liga pagpangalaga diri sa balitan K5 sa umaga. Sa gyapon kaupo ninyo ka K5 Reyes Peha Umalay. Ang mga barangay nga involved, mga kabyanan, sa ginaaligar nga pagpamuhin sang AX, mga ka K5, no? Sa aton sini nga mga kauturan sa mga pinrangga naton nga mga tagpalamati do temporaryo ini nga ginpuntat kag ginapaimbestigaran sang alkalde sang syudad sing Iloilo with Mayor Raisa Treñas kung ano ni kamatuod ang pamangkot din halin ang assistance, no? Sa DSWD din halin ang assistance kay sinuoni nga politiko ginpatigayon. Sa aton sini nga mga ka-K5 ining pagkuha sang assistance to individual in crisis situation, mga ka-K5 o kon AX, no? Ang mga barangay kag mga kapitan, no, nga ginatudlo, mga ka-K5 sang mga pumuloyo, no, sa ila sini nga barangay, no, sa sining pagbuhin from 10,000 to 2,000 pesos. Amo sina ang barangay Taytay Zone 2 Haro, Iloilo City, Honorable Jenna Ilauria, mga ka-K5. Sa Maylani Taro, si Kapitan Remedios Bidea. Sa Desamparados Haro, si Kapitan Nestor Lubaton. Sa Quentin Salas, si Kapitan Rizalin Delmo. Sa Kalubihan Haro, si Kapitan Rodney Gintibano. Sa Simon Lidasma, amo si Kapitan Amadio Sultan. Puros di mga haro, mga kabyanan, may ribaluman. Sa Takas Haro, si Kapitan Joseph Pural. Sa Barangay MH del Pilar, si Kapitan Larry Palomo. Sa Buntatala Haro, si Kapitan Starlin Josenelia. Sa Pilamina Aribalo, si Kapitan Fred Abazenya. Sa Barangay Bisamien Kanyal, sa Barangay Quezon Aribalo, si Kapitan Bisamien Kanyal. Sa aton sini nga mga ka-K5, amo ning do na pulo ni tanan ka mga barangay, mga kabyanan nga nagpagwa kag nag-release sang assistance to individuals in crisis situations so kon AX nga ginpangreklamo sa mga pumuluyo. Sa aton sini mga pinarangga nga mga tagpalamati. Bantayan karon dugang nga mga update sini mga kabyanan na sa aton sini nga mga ka-K5 kag sa Department of Social Welfare and Development Office so kon DSWD kung ano na ang ginobra nila sini sa mga report, no? Sa aton sini nga mga ka-K5 kag kung kay sinoni nga mga sponsored pinaagi sa mga politiko ang ining assistance to individuals in crisis situations nga ginpang-release sang Department of Social Welfare and Development, mga ka-K5 o kon DSWD. Alas 6 sa aga oras diri sa balitan K5 sa umaga. Wala ta tsimpo mga kabyanan, kita boss ngadlaw, same time, same station diri lang sa numero 1 nga estasyon sa Iloilo, ang K5 News FM Iloilo 88.7, mga ka-K5. Magabulos na ang Klinika DTX 500 Morning Newscast. Aton sini nga mga kabyanan, bantayan pila ka mga balita nga natipon sa aton sini pilaman ka mga reporters sa bilog nga Pilipinas. Ang oras ginadulong sa aton sang Klinika DTX Beauty Soap. Lunes kita mga kabyanan,
sa mga way pa makabugtaw. Hoy! Pagbararangon ro kamo dyan, kag magpararigos, adlawon tanaron dyan. Gapanimaho rontinyo. Bugtaw na kamo. Ramram Espeja, Casey Cuadera, Coffee J, Napael Pansa Peticontes, Ivan Lumawag, Rocky Asong, Riel Valdez, kag Ma'am Wenepreda Sarmiento. Kita ay kita boss, same time, same station. Mayong aga mga ka-K5. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika,